Masobra 600 ka mga OFW gikan sa Western Visayas apektado sa krisis sa Afghanistan. Ilonggo OFW nga nagpauli sa pungsod, nagahingyo sang bulig sa gobyerno. Si Daryl Marie Sarmiento nakatutok live. Daryl? Said ginatos karon ka mga OFW gikan sa riyon sa is ang apektado sang krisis nga nagakatabo sa pungsod Afghanistan. Sa records ng Overseas Welfare Workers Administration o OWA Region 6, sa 624 tanan ka mga OFW gikan sa Western Visayas ang nag-obra sa pungsod Afghanistan, 348 ang gikan sa Negros Occidental kag Bacolod City, 108 ang gikan sa Iloilo, 36 sa Iloilo City, 68 sa Capiz, 44 sa Aklan, 16 sa Antique kag 4 sa Guimaras. Ang tumatok sa Barotac Nuevo nga si John Herbert de la Paz, 2009 sa nag-umpisa sa pag-ubra sa Afghanistan, warehouse manager ini sa diin ng iya kompanya ang in charge sa pagbintina sa mga salakyan sang Afghan police. Suno kay De La Paz, hindi lang ulangong iya na eksperyensyahan samtang yara sa nasambit nga pungsod. Magbinumbahan na, siyempre experience mo, mabugtaw ka, dalagan ka, helmet ka na kag mag-vest, dalagan ka sa bunker, panago. Amo na nga amon SOP. Nagdesisyon ng kompanya sini nga papulio ng mga empleyado matapos ang ila kontrata kag sang nagdesisyon si US President Joe Biden nga i-pull out ang US support sa pungsod. August 14 sa nagabot si De La Paz sa syudad sang Iloilo kag padayon karon nga naka-quarantine. Isa lang ini sa mga madamong nga OFW nga nadulaan sang ubra sa ila pagpauli sa pungsod, gani hingyo sini sa gobyerno. Ano ko sa government naton nga tani mabuligan niya kami sang assistance kay ti syempre buhay na kami balikan dito nga obra. Suno sa OWA, maghahatag sila sang assistance kag intervention sa mga apektadong OFW sa ila pag-abot sa pungsod. Ang Iloilo Provincial Government maghahatag man sang nagakaigo nga bulig. Sila mismo ang maghambal kung ano ang mga kinanglanon ang assistance. May mo man magpakig-angot ang mga OFW ukon ng ina pamilya sa Bulig Ilonggo hotline sang probinsya. Sa dugang pasang OWA, mahimo sila makabulig sa mga OFWs pamaagi sa Livelihood Assistance Program sang ahensya. Sunod naman sa Iloilo Peso, magadepende sa request sang OFW ang iga-extend nga bulig sang gobyerno probinsyal. Said? Daryl, may record ba lang OWA kung pila pa to ka mga taga-diri sa aton riyon nga stranded pa sa Afghanistan? Said as we speak na wala pa sang official gid nga figures nga gin-release ang OWA o ng DFA nga nagaproseso sang repatriation program sang mga OFWs nga dito apektado sang krisis sa karon sa may Afghanistan. Said? Madamong salamat, Daryl Marie Sarmiento.